Sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sa Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo. Agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Ano ko nang natabo? Maayo na si Rodelia. Anong saling ni Connie? Marta! Ginagasubo ko sa pagsiling. Abang, patay na ko na si Rodelia. Patay lang ako na abyan. Oo, Patay na siya. patay na siya, Marta. Pabakura lang ang imo buot. Kalain sa dagwan mo. Pagpakukanay.
ni Sherwin nga mabulo sa akon. Wala tani ini matabo. Ako ang may sala. Kung nga natabo ini. Ako. Rodelia, anong nahimo ko nga ini sa imo? Ano? Marta, wala gid ako maguna-huna. Nga mo sini ang matabo. Wala ako makahibalo sang natabo sa inyo nga duwa ni Sherwin. Gani ka nagpasugot ako nga magbulos sa imo. Hindi pagbasula ang imo kaugalingon, Marta. Tugod wala sang bisan sino nga nakahibalo nga amo sini ang matabo. Wala. Ellen, may isiling ako sa imo. Ano ina, Marta? Kinahanglan nga may maatipan sa pagpalubong kay Rodelia. Obligasyon ko, ina. Matuod, ina. Apang mas maayo nga magtuman ka sang imo pangako sa iya. Nga hindi ka makikita, bisan kay sino. Labi na karon nga patay na siya. Marta, mahatagan mo lang sang mahapos nga pamaagi ang pagpatay sa imo, kag sa imo anak. Anong buot mo silingon? Nakahibalo ako. Nga unahon nga pangitaon sang tawo ni Sherwin. Amo ang funeral parlor nga hamtangan sang bangkay ni Rodelia. Kag ayhan, may mga tawo man siya nga nagahulat sa imo, sa iya nga lulubngan. Nakahibalo sila nga mapakita ka sa adlaw sang lubong. Kag hindi ko mapasugtan nga matabuin na, Marta. Panumduma ang imo mangin anak. Bangod na lang sa imo pangako kay Rodelia. Magpanago ka na lang sa maayo. Apang kinahanglan ako ni Rodelia. Ay, wala na balas ang iban nga himata si Rodelia? May ara. Magulang niya nga babayi. Apang napatay na ato mga duwa na katuig nga nagligad. Ellen, ako na lang ang iya masaligan nga mapahamtang sa iya sa malinong. Kag paano si Raymond? Raymond? Madali lang matuod ako kaayo sa club nga ato. Apang nakita ko nga may nagapatong nga kay Raymond kag kay Rodelia. Mag-abyan sila. Ayan, sobra pa dira. Ellen? Anong puot mo silingon? Nga hindi mo nalang pag-itugyan kay Raymond ang pagpalubong kay Rodelia. Sa banta ko, magustuhan niya, ina. Kag nagapati ako, nga magustuhan man ina na Rodelia. Hatagan naton sila sang kahigayunan, nga magkinaugalingon sa amo sina nga adlaw. Kag ikaw, ang buhaton mo na lang, maghalin ka na sa duog nga ini. Hindi ka magsiling nga. Ini ka magtuman sang imo pangako kay Rodelia. Tumanan ko, Ellen. Apang pagkatapos ng iyalubong. Apang basi mangin ulihin na ang tanan, Marta. Basi kung makita ka na sinasang tawo ni Sherwin. Ay, hindi ka na maghulat sang tion nga malubong pa si Rodelia. Kag patsyon ka. Abi, magpamati ka na lang sa akon ay. Kung buhaton mo, ina, mas maayo nga wala ka na lang magpangako kay Rodelia. Gusto ko lang nga makita siya sa katapusan nga tion. Hindi ayhan. Mas maayo nga ang katapusan mo nga handom para kay Rodelia. Amo ang masadya nga tion sa imo kabuhi. Halimbawa, nagakaon ka mo. Kag masadya nga nagahambalanay parte sa matahom nga nagakatabo sa inyo kabuhi. Mas maayo, ina, hindi bala? Mas maayo, ina, nga handumanan sang sa handumanan nga ara siya sa lungon. Kag ikaw, nagahibi sa iya tupad. Hindi bala? Mas maayo nga ang madumduman mo sa kay Rodelia.
Amo ang malipayon ninyo nga tion sa inyo kabuhi. Apang mapasugot ayan si Raymond. Nga siyang maatipan sa kay Rodelia. Hindi pa kita makahibalo kung hindi kita magpalapit sa iya. Pamangkuton ko siya kung anong iya masiling. Kag isugid ko ina sa imo. Kung kinahanglan niyang kwarta, may nasupot ako, Ellen. Jutay man lang. Apang husto ato nga gastuhon niya para sa lubong ni Rodelia. Kamusta na si Rodelia, Raymond? Amo gayapon, buddy. Luwas na siya sa katalagman. Apang hindi pa siya makabaton sa bisita. May pulis pa nga nagabantay sa iya? Oh. Nadlok sila nga basi kung tapuson siya sang tinawon ni Sherwin. Grabe si Boss Sherwin. Ato siya sa presuhan. Apang ginapalakat pa niya ang club ngayon eh. May saligan siya nga nagabantay diri. Nga nagapalakat samtang ato siya sa presuhan. May tao man siya nga nagahunting kay Marta agud magpatay sa iya. Din na ayan subong si Marta. Kabay pa nga nagapanago siya sa malayo nga banwa. Amoy nang siling sa ako ni Rodelia eh. Sa banta mo ayan. Mabalik pa si Rodelia nga mag-obra sa club ngayon eh. Hindi na. Kung sa bagay, madamo nga club dira nga mahimo diya nga obrahan. Hindi na siya magtrabaho bisan diin nga club, buddy. Nga, Hagaron ko na siya nga magpakasal kami. amo gali. Nga wala mo ina pagbuhatas ang una pa. Nahadlok ako nga base balibaran niya ako. Pero subong hindi na ako mag-alang-alang pa. Akong masugat sa iya sa ospital. Kag hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Dudla ka? Buddy, ako na lang masabat sina Raymond, ako ini, si Ellen. Ang singer bala sang una sa club? Helen? Oo. Kilala ko ikaw. Anong balita? Di na si Marta? Si Marta, ari sa akon. Kag ginatago ko siya. Amo gali. Ayaw ko na mo. Apang si Rodelia, may balita ka bala? Oo. O di, kamusta siya? Nagkaibalo ako nga luwas na siya sa katalagman. Apang hindi ako makasunod sa ospital eh. May bantay nga mga pulis. Matuod ina. Apang may amiga ako nga nagaobra sa ospital. Si Connie ang iya ngalan. Kag siya ang nagahatag sang balita parte kay Rodelia. Anong balita sa iya? Ha, Ellen? Luwas na siya. Kag sa madason nga si Mana, mahimo na siya nga makagwa sa ospital. Matuod? Salamat kid Ellen ha. Raymond, may hambal kung tani ako sa imo. Kag kabay pa nga mahangpan mo ako. Ano balay na? Ginpapati ko si Marta, nga patay na si Rodelia. Ano? Pamatiianay ako, Raymond. Ginpapati ko siya, nga patay na si Rodelia. Agod nga hindi na siya magkadto sa ospital. Nakahibalo ako nga may mga pulis. Kag mahimo nga may tawo didto si Sherwin. Gani ginpapati ko na lang siya. Agod nga hindi na siya magkadto didto. Tungod mabutang lang sa katalagman ang kabuhi nila nga mag-iloy.
Gusto ang ginbuhat mo. Kagkaroon nga nagapati na siya nga patay na si Rodelia. Luyag niya nga siya ang mapalubong sa iya abyan. Bangod wala na kuno inisang himata. Luyag niya nga makita ang iya abyan sa katapusan nga tion. Mabuhat mo bala ina? Mabuhatan mo bala siyang paging nga hindi na siya magpakita sa lubong ni Rodelia? Ina kung magpasugot ka, nga ikaw ang mapalubong kay Rodelia. Oo, mapasugot ako. Ay, Raymond, wala ka bala nagalahog? Wala ako nagalahog. Ang matuod, nagaulat ako nga makakadto sa ospital agud sugaton siya. Kagisiling na lang kay Marta ha, nga akong mahibalos ang tanan. Uy, salamat. Salamat kay Raymond. Sa paaging ina, mabutang na sa kalinong ang kaisipan ni Marta. Ako nang mahibalo sa iya Hambalon ko siya, nga ikaw na ang maatipan sang lubong ni Rodelia. Isugid ko sa iya, nga amuin ang gusto mo nga matabo. Oo, Ellen, buhatay na. Ako nang mahibalo sila. Kung kinahanglan mo ang kwarta, magsiling ka lang ha. Kay hatagan ka namo ni Marta. Hindi na kinahanglan. Apang tingwaon mo lang, nga makaluwas siya sa paghingabot sa iya ni Sherwin. Oo, Raymond. Ginapangako ko ina. Apang isa ka grabe nga butang ang aton buhaton kay Marta. Ginpatalang naton siya. Apang sige lang para man ini sa iya kaayuhan. Kagkabay pa nga makahangop siya sang aton ginbuhat ng ini. Makahangop siya sina. Kaya nakaibalo ako. Nga mo man sinang gusto matabo ni Rodelia. Ay, salamat gid Raymond. Madamo gid nga salamat. Buwas, wala na kami diri. Sa din ka mo makadto? Mas maayo nga hindi ka na makahibalo, Raymond. Saligi lang. Nga ara sa maayo nga kamot si Marta. Amoy nang ihambal mo kay Rodelia, ha? Nakahibalo ako. Nga amusin ang gusto niya nga matabo sa iya abyan. Buhaton ko ina, Ellen. Salamat, Raymond. Bye. Bye, Ellen. Dosenda ko makapatis ni. Pabatihon si Marta nga patay na si Rodelia. Kagkaupod na ako nga nagpatalang sa iya. Ote, anong siling ni Raymond? Sugot siya bala nga among maatipan sa lubong ni Rodelia? Oo. Sugot siya. Kag nalipay gid siya. Amo gali. Oo, Marta. Kag hindi ka na magpalibog parte sa kwarta. Nagsiling si Raymond nga siya na ang mahibalusang tanan. Ay, salamat. Oti, wala ka na sang problema, Marta. Kag nagpangako ako kay Raymond nga mahalin na kita diri sa labing madali nga panahon. Tungod, basi may tawo si Sherwin nga nagapangita sa imo. Sa diin kita makadto? Sa probinsya. Malayo ato. Kag hindi nila kita matultulan. Ay, hello? Lolo Bob? Si Ellen ini. Ay, Ellen, ikaw? Diin ka subong? Ari man diri gihapon, lo. Pahibaloon ko lang ikaw, nga nagapapauli na ako dira. Apang may kaupod ako. Ha? Babayi o kon lalaki? Isa ka babayi, lo. Maabot kami dira karon sa hapon. Sige. Mahulat ako. Oo, lo. Bye!
nakagwa na kita sa syudad. Malayo na kita kaayo. Amo matuod. Malayo na kita, Marta. Apang malayo pang probinsya namon. Ayhan, dulom na kita kag makaabot sa amon. Patod na makibot sila pag abot naton didto. Hindi na sila makibot. Nakapahibalo na ako kay Lolo Bob nga maabot kita. Rodelia, abyan ko. Paalam sa imo. Hindi ko na ikaw makita. Apang hindi ko man ikaw malimtan sa tanan nga oras. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Nabat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Para di madaling masira ang